May mga gatisanan isang sakramento sa balaan nga bautismo. Ang atong Ginoong Kristo nagsugo sa iglesia registry. Gani paglakat kamo pag himuang nga mga tinunan ang tanan nga pungsod. Kag bautisuhan sila sa ngalan sa Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Ka Dios ang Amay ang makagagawad sa tanan, matuod ka Dios gikan sa matuod ka Dios. Commission. So ang purpose ni nya dapat nakahibalo ka mo nga isa ini ka sugo sang Ginoo nga maghimo sang mga disipulo niya kag pagabaptismuhan sila sa tubig sa ngalan sa Amay, sang Anak kag Espiritu Santo. Ang pagbaptismo sa inyo hindi ambot silingin nga tungod sang reliyon. Ang pagbaptismo sa inyo kundi ginabaton ninyo, nagapakita nga ginabaton ninyo ang Ginoong Hesukristo sa inyo kabuhi kag magsunod sa iya. Kamu bala nagahinulsol sang imo sa inyo kasalanan sa ngalan ni Hesukristo? Kamu bala nagabaton sang sakramento sang pagbaptismo malubos sa inyo pangunahuna tagipusoon kalag kag kabuhi sa Panginoon? Silence to follow Jesus, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. Maria Elena Gaugano, ginabaton mo bala si Hesukristo nga imo Dios kag manluluwas imo kabutnan? Oo, ginabaton ko si Jesus nga akong Dios kag manluluwas. Bangod nga ginabaton mo si Jesus nga imo Dios kag manluluwas, ginabautiswan ko ikaw sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Ellen Gaugano, ginabaton mo bala si Jesus nga imo Dios kag manluluwas? Oo, ginabaton ko si Jesus nga akong Dios kag manluluwas. Bangod nga ginabaton mo si Jesus nga imo Dios kag manluluwas, ginabautiswan ko ikaw sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Kian Torres, ginabaton mo bala si Jesus nga imo Dios kag manluluwas? Oo, ginabaton ko si Jesus nga akong Dios kag manluluwas. Bangod nga ginabaton mo si Jesus nga imo Dios kag manluluwas, ginabautiswan ko ikaw sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Gino Hiral, ginabaton mo bala si Jesus nga imo Dios kag manluluwas? Oo. Ginabaton ko si Jesus nga akong Dios kag manluluwas. Bangod nga ginabaton mo si Jesus nga imo Dios kag manluluwas, ginabautiswan ko ikaw sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Sayeng Ganuhay, ginabaton mo bala si Jesus nga imo Dios kag manluluwas? Oo, ginabaton ko si Jesus nga akong Dios kag manluluwas. Bangod nga ginabaton mo si Jesus nga imo Dios kag manluluwas, ginabautison ko ikaw sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen.
Sandro Gallarde, ginabaton mo bala si Jesus nga imo Dios kag manluluwas? Oo, ginabaton ko si Jesus nga akong Dios kag manluluwas. Pangod nga ginabaton mo si Jesus nga imo Dios kag manluluwas, ginabautisan ko ikaw sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Sa panimalay sang Ginoo, no? So kabay pa nga ang aton kabuhi makaupod sang natapos ng baptizo, mag-start man kita sang bagong kabuhi. So even though madami gid sang challenge yung maabot sa aton nga ginapilit ta magbalik sa kung ano kita sang una, pero i-try gid naton nga sundon gid ang pulong sang Ginoo nga So welcome sa Ito na itong give thanks in ang closing prayer.